napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin lalong gumaganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pa prinsesa. Puso ko, katulad ng ginagawa mo. Prinsesa. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. O aking prinsesa. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit kong maglimutin ang damdamin ko sa'yo, ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang luha sa aking mga mata,
pag-ibig ko sa'yo, kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot, sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako ko, sinta, ano man ang mangyari ay di kita iiwan. Ika'y mahalaga sa puso ko. Ikaw lang, wala nang iba. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang
Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsikta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a
for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for everyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios. Para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo, ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma. Ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios, tugod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon, dira sa gugma sang Dios kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abyan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi, isang ordinaryo nga mga tao, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa aton isikatawo. Sa liwat, ang inyo abyan sang kahanginan, si Sister Nina Lorilia sang Daughters of St. Paul. Kasubong sang naandan, kaupod man naton diri si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Mayong adlaw, Father Francis, kag welcome sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. My funny Valentine, sweet funny Valentines. Kamusta kamutanan? Labing hinigugma nga mga kauturan. Daw ang akon nga intro para sa inyong tanan, intro sang kalipay, tanda sang paghigugma. Wow. Aton subong ang balan ang ining dako nga adlaw para sa aton tanan, ang adlaw sang paghigugma, adlaw nga sa diin aton nga ginahalad para sa kay San Valentino. Kag subong man sa tanan nga may mga Valentino kag Valentina nga ara dira, Happy Valentines sa inyo nga tanan. Kag subong man kabay nga ang Cupido, ara na kag ang nagahulat sang matamis nga huo. Babato na ninyo subong para sa kapiestahan ni San Valentino. Para sa akon, kag subong man sa inyo nga tanan, makasiling ako sa inyo,
Love is the reason for creation. Ini ang kabangdanan kung nga gintugas ang Dios ang kalibutan, gintuga niya ikaw kag subong man ako, agod nga magagiho kag liwat aton patahumon ining kalibutan nga namusingan sang sala. Mo inagani nga siling ko sa inyo, my funny Valentine and be my Valentine. Mga muyo kita, upod kay San Valentino. O Dios nga labing gamhanan kag labing nga maluluyon, paagi sa imo pagtabang kay San Valentino, iya na daog ang kasakit sang pagpaantos kag pagbunal sa iya. Buligi kami nga nagasaulog sa iya kadalagan batok sa iya mga kaaway. Kabay pa nga ang mga halimbawa ni San Valentino mangin inspirasyon manamon sa pagsunod sa imo. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. Karon aton pamatian ang drama sang kabuhi ni San Valentino. Si San Valentino, isa ka pari nga Romanhon, kag upod sa panimalay ni San Marios, siya nagbunig sa mga martires nga nag-antos sa panahon sa pagpangulo ni Emperador Claudius II sa ikatlo nga siglo. Siya gindakop tungod sang iya mga ginhimo kag ginpadala sa pangulo sang Roma nga nagsugo nga pagahanuton siya kag sang ulihi ginpugutan sang ulo. Nagmando si Emperador Claudius. Kinapanawagan ko kag akon ginamanduan ang tanan nga mga lalaki nga magpasakop sa gira upod sa akon sa pagbiya sa inyo panimalay kag mga mahal sa kabuhi. Magpakigbato kita, kag dampigan ang aton banwa. Madamo nga mga Romanhon ang hindi maluyag magupod kay Emperador Claudius tungod sa ilang mga pamilya, kag bisan ang mga pamatanon nga mga lalaki, hindi man magbiya sang ilang mga hiligugma. Nagdugang ang kaakig sang Emperador, bagod pila lamang ang nagsabat sang iya panawagan sa pag-upod sa iya sa gira. Gani nagmando siya sa pagsiling. Kinahanglan nga magbulag ang mag-asawa, agud hilway nga magkadto ang mga lalaki sa gera. Kagang tanan nga nagahandom sa pagpagasawa, ilatapuson ang anuman nga kaangtanan kag relasyon sa madali nga panahon. Ang kadamaan nga mga lalaki nagbuylog sa gira. Dako gid ang ila kasubo kag nagpalangluya tungod sa ila nabiling nga mga asawa kag nobya. Kag sa pagpati nga basi hindi na sila makabalik agud sa pagpakasal sa ila mga hiligugma. Initanan nga mga mando sang emperador, nabatian ni Valentino. Hindi ini tama nga mando. Kag daw ano kasakit nga batyagon, ilabi ng mga pamatanon nga luyag magpakasal sa ila mga nubya. Buligan ko sila. Agod nga sa ila pagkato sa simbahan. Sa sekreto lamang akon sila hatagan sa Kristiyano nga kasal. Ini nga hitabo naglapnag kag nagdamo ang nagpalapit kay Padre Valentino agod sa pagpakasal. Ini nakahatag sa mabaskog nga kadungganan kay Padre Valentino bilang abyan sa mga nagahigugmaanay kag malapit na ikasal didto sa distrito sang Roma. Apang mabudlay ang magtago sang sekreto sa madugay nga panahon. Sang makahibalo si Emperador Claudius, nagmando siya. Pamatyo na mga Kristiyanos! Kagyari ang isa sang ilang mga pare nga naglalis sa akon mando. Kag nagbulig pa sa iban nga mga Kristiyanos sa pagpalagyo. Ante sila ginsintansyahan sang kamatayon. Pagitaan ninyo si Valentino, kag dala diri sa akon at tubangan. Ginpangita si Valentino kag gindakop sa mga soldado ni Claudius sa pagsabat sinitanan nga akusasyon sa iya. Kag initanan, ginatubang ni Valentino nga may kaisog. Kag dayon, nagsugod ang pagpangusisa sa korte. Unluyag mo pa nga mabuhi, kinahanglan nga imo isikway ang imo pagtuo sa imo Diyos nga si Kristo. Kag ipaginwala siya. Kag magsalig ka lamang sa amon Diyos nga si Jupiter kag Mercury. Kag patudgid ang imo kahilwayan. Apang nagsabat si Valentino nga wala sing kahadlok. Ang inyo ginapatihan, mga Diyos-Diyos. Kag ang akon Diyos, among ginatawag ni Kristo nga iya amay. Amo lamang ang matutod nga Diyos.
Gani ang mga Romanhon nga soldado naghaboy sa iya sa prisuhan. Samtang dito siya sa sulod sa prisuhan, iya ginpadayon ang iya ministeryo sa tanan. Kasubong kay San Pablo nga apostol, nga ginpriso man sa nagligad na nga mga tinuig sa amuman nga prisuhan. Si Valentino sa pagparaksi sa isa ka gwardiya sa ngalan nga Asterio, maayo nga tawo, kag may inaypan nga anak nga babaye nga bulag sa madamo nga mga tinuig. Ginpangamuyuan siya ni Valentino, kag ang Diyos nag-ayo sa iya, kag dayon nakakita siya. Bagod sa tong ilang panaksihon, ang gwardiya kag ang iya bugos nga pamilya nga nagapuyo sa nga lugar, mga 46 kabilog, nagtuo kay Kristo, kag nagpabunyag sila tanan. Sang nabatian ini ni Emperador Claudius nga si Valentino, bisan yara sa sunod sang prisohan, nagapadayon gihapon sa pagkonverter, nagdesisyon siya nga iya natapuson ang iya ginahimo paagi sa pagpaantos kag pagbunal sa iya, kag sang ulihi, ginpugutan siya sang ulo. Napatay siya sang Pebrero 14, 270 AD. Magapadayon karon si Father Francis sa iya pagpaambit sang kabuhi ni San Valentino, kag upda naton siya paagi sa pagpamati sa dugang nga mga reflections. Sino si San Valentino para sa aton subong? Kag ilabi na gid, ano ang paghigugma para sa imo kag ang imo nga paghangop sini karon nga adlaw? San Valentino suno sa aton nga ginapatihan, isa ka pari nga Romanhon, upod si Epanimalay, kag siya nagbulig sa mga martire sa adtong una nga panahon. Ilabi na gid sa ang pangulo sadto si Emperador Claudius sa ikatatlo nga siglo. Kag sa iya nga paghalad sa iya kaugalingon suno sa kustombre, siya nangin martir kag siya ginpatay bangod sini nga paghigugma. Madamo sang mga istorya na hanungod sang paghigugma. Madamo sang istorya na hanungod sa kay Saint Valentine's. Apang para sa aton niya ano ang paghigugma karon nga panahon. Kung magsiling ako sa inyo nga love is the reason for creation. Waay na sing iban pa nga mga mabaskog pa nga tinaga o kon sang bisan ano nga tinaga, luwas sang tinataga nga paghigugma nga amo ang simbolo ni San Valentino. Labing hinigugma nga mga kauturan sa sini nga adlaw, ang aton nga pamalandungan amo ang kaayos ang Ginoo. Ang kaayos ang paghigugma ka ang paghalad ni San Valentino sa iya kaugalingon para sa aton tanan. Ang iya nga pagkamartir, ang iya nga paghalad sa iya kaugalingon para sa imo kag para man sa akon. Amo ina nga para sa akon nga pagtan-aw, labing hinigugma nga mga kauturan kay Jesu Kristo. Love remove hardship from sacrifice. Amo ini iya nga bisan ano pa nga kabudlayan ang maagom naton tanan. Bisan ano nga eksperyensya sang tanan nga mga martir nga sa diin naghalad sila kaugalingon, kaupo na diri si San Valentino, ginbali wala niya ini tanan. Apang ang paghigugma karon nga mga inadlaw, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, daw paghigugma lamang sa pulong. Amoy na ginagani ang ginasiling sa mga manginalamon, kag siling ni Webster. Kung makareklamo pa lang ang tinaga nga paghigugma, mareklamo gid siya kay aside sang the most popular song sa bilog nga kalibutan, halin sa mga kabataan, pakadto sa mga tigulang, ang ambahanon nga ginatiguluhan, happy birthday. Ang isa man sang pinaka bantog nga tinaga, amo ang tinaga nga I love you. Love. Kag amo ina nga siling nakon, kung makareklamo pa ang tinaga nga gina-use, kag gina-abuse sa mga tao subong nga panahon, labing hinigugma nga mga kauturan magareklamo gid siya. Ang mga tigulang makasiling I love you, ginikanan makasiling sa ilang asawa I love you, ginikanan sa kabataan I love you, kabataan sa ila ginikanan I love you, naganubiyahanay ang tinaga nga I love you. But ano ini para sa aton tanan? Labing hinigugma nga mga kauturan, si San Valentino, ang mga martires, naghalad sa ang ila kaugalingon para sa aton tanan. Ang atraksyon sini para sa aton tanan, nagapabilin tubtob sa katubtuban.
kag sila nangin tampad sa aton Ginoo. Way nila gintanaw ang kasakit, way nila gintanaw ang ila kaugalingon. Katulad sa aton Ginoong Isokristo, ang aton Ginoo, He is a man not for himself, but Christ is the man for others. Isagid ina sang matuod-tuod nga dapat naton pamalandungan para diri. Kagayhan ang pinakamatahom nga dinalan sa santos nga kasulatan nga akon nga hulamon subong para sa aton tanan. Hindi lang sa mga naganubiyahanay, hindi lamang bangod kay Valentine's Day, kundi hulamon nakon ang dinalan sa santos nga kasulatan sa nahauna nga sulat ni San Pablo sa mga taga-Korento nga nagasiling, ang paghigugma mapinasinsyahon, kag ang paghigugma maayo, maalwan siya. Hindi siya maimon, hindi siya conceited o kung hindi siya bugalon. Kag ang paghigugma sa malipot nga pulong, handa maghalad siya kaugalingon sa iya pinalangga. Ina ang paghigugma. Ina si San Valentino. Ina amo ang mga tao nga naghalad sila kaugalingon sadto nga panahon. Gani sa nasiling ko na kag ina, be my Valentine as you are my funny Valentines. Happy Valentine sa inyo nga tanan. Si Father Francis Perez sa liwat nagapaalam sa inyo, ka nagatamyaw sa inyo sang malipayon nga adlaw sang tagipusoon kag pagkikugma. God bless us all. Salamat gid Father Francis sa imudugang nga pagpakilala sang kabuhi ni San Valentino. Bisan sa tunga sang iya pag-antos kag kabudlay nga ginagihan batok sa mga nagkontra sa iya, nagmatutom siya sa Dios. Ang kustumbre nga pagpadala sa mga greetings sa matag Pebrero 14, isaanay kakaraan nga pagano nga buluhaton, diin ang mga boys ginakuha nila ang ngalan sang mga girls kag ihalad sa ila Dios nga si Februata Huno. Kabay pa nga sa aton nga mga Christian communities, hindi lang ang mga malapit sa aton ang aton dumdumon kag tamyawon sang Happy Hearts Day. Tamyawon man naton kag bisitahon ang mga nagamasakit, ang mga senior citizens, mga tao sa aton pamilya or panimalay o kon kasilingan nga sa masami hindi man naton ginatamyaw o ginarhatagan sa atensyon. Bukas unta kita nga mangin instrumento sang gugma kag kaluoy ni Jesus. Kabay nga ang iya halimbawa, mangin inspirasyon man sa aton, ilabi na sa panahon sa mga pagdilaw kag pagpangpigos. Ang iya kapiyastahan matag Pebrero 14. Patron siya sang pagigugma sa mga pamatanon, kag malipayon nga pag-asawahay. Ang pagselebrar naton sang Hearts Day of Valentine's Day, isa kahigayon nga makapasalamat sa tanan nga nagpabatyag sa aton sang pagpalangga o kaayuhan. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana. Sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakig-upod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City, or cellphone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayuon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta! Radio Bombo!
pusoon nagakalangkag. Sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga gingikanan sang kalinong, sang manunubos sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Malipayon gid nga pagpamati, mga hinigugma kung nga mga utod kag abyan kay Kristo, kag maayong adlaw sa inyo tanan, labi na gid sa aton mga maukod nga tagpalamati kag followers sining aton programa. Yari na kita sa ikaanom nga Domingo sang ordinaryo nga panahon. Sa gihapon, ang akon gid pagtamyaw sa aton tagpalamati diri sa Diocese of Bacolod, sa mga parokya nga sakop sang Diocese of Kabangkalan, San Carlos kag sa Bugos nga Negros Occidental kag Oriental, dira man sa Cadiz kag Sagay, sa Iloilo kag Guimaras, sa Marbel, Coronadal kag Cotabato, subong man dira sa Rojas City kag Capiz, Kalibo kag Aklan kag sa maabutan sining aton programa karon nga Domingo. Upod ang aton mga intentions, pagtamyaw man sa tanan nga mga nag-text sa pagpaabot man sang ila pagpangabay. Ikaw ang akon dalangpan kag mga ngapin, o Ginoo ubay kag tuytoy ako, suno sa imo ginsaad. Ilikaw ako sa siod nga ila ginbutang para sa akon, ikaw ang akon dalangpan. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, buot ka magpuyo sa kasing-kasing nga matinlo kag matarong. Ipaambit sa amon ang kabuhi isang grasya, agud mangintakos kami sa pagkabuhi sa imo presensya. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 6, versikulo 17, 20, 20, tubtob, 26. Si Jesus nagdulhog sa bakulod, upod sa ila kag nagtindog sa patag. Didto ang iya madamo nga mga gintutunan, kag madamo pagid nga mga tawo halin sa bugos nga Judea, Jerusalem, kag sa baybayon sang Tiro kag Sidon. Dayon gintulok ni Jesus ang iya mga gintutunan kag ginsingganan. Bulahan kamo nga mga imol, kay sa inyo ang ginharian sang Dios. Bulahan kamo nga ginagutom karon, kay pagabusgon kamo. Bulahan kamo nga nagahibi karon, kay magakadlaw kamo. Bulahan kamo kung ginakaugtan kamo sang mga tao, ginasikway, kag ginainsulto, kag ginaguba ang dungog tungod sa anak sang tao. Magkalipay kamo kag magsinadya sing bugos sa sinaang adlaw, kay dako ang inyo padya sa langit. Kay amo man ina ang ginhimo sang ila mga katigulangan sa mga propeta. Apang kailo kamo nga manggaranon, kay nakaagom na kamo sang kalipay. Kailo kamo nga mga busog karon, kay gutomon kamo. Kailo kamo nga nagakadlaw karon, kay magakasubo kamo kag magahibi. Kailo kamo kung ginasugid kamo nga maayos ang tanan nga mga tao. Kay amo man ina ang ginhimo sang ila mga katigulangan sa di matuod nga mga propeta. Matahom ang Ebanghelyo sa karon nga Domingo, kagagod nga aton mahangpan sing lubos ang mensahe sini, aton pamatian kag updan si Father Jerivel Celestial, chaplain sang University of St. La Salle, Bacolod City. Mamati kita kay Father Jerivel. Maayong adlaw, Father. Mayong agas, Niniak, mayong agas sa inyong mga utod ko kay Kristo. Yari na kita subong sa ikaanom nga Domingo, sang ordinaryo nga panahon. Kag subong ato pamalandungan ang aton mga balasahon. Ang aton mismo nga nauna nga balasahon, kag aton Ebanghelyo, isa lang ini ilang nga tema. Kag subong man ang aton ikaduwa nga balasahon, nga ginsulat San Pablo sa mga taga-Korinto, nagatudlo ini nahanungod sang topiko sang pagkabanhaw.
So let us now try to understand our readings today. So first reading was taken from the book of the prophet Jeremiah, kanagatudlo ini sang benediksyon kag malediksyon sa mga tawo. So makasiling kita ang ato nga ginabasa subong kay ang libro ni propeta Jeremias sa may kabahin siya nga nagatudlo sang 4 ka diskurso. Sa ikatatlo nga diskurso ang ginambal niya amo na ang pagbindisyon kag ang pagsilot sa mga tawo. You are being blessed kung ikaw mismo nagasandig sa ato nga Dios, nga siya ang atong ginadangpan, siya ang atong ginapalapitan. Pero kung ikaw naman isa ka tawo nga nagasalig sa imo kapasidad, masingit nga ginatagan kita sang malediction. We are not receiving benediction but rather malediction. So ang analogy nga napresentar ni propeta Jeremias nga mo ang isa ka kahoy nga natanom sa wasteland, nga ikaw mismo ya wala ka sang tubig nga kuhaan, pero naman sa tao nga ginabindisyonan, para sa naging tanom siya sa kilid sang suba in the riverside. Nga mismo, sufficiente, mismo ang iyang tubig, kag makapatubo siya sang madamo, kag makahatag sang bunga, nga madamo man. Kag subong man ato nga ikaduwa nga balasahon, sa kay San Pablo sa mga taga-Korinto. So sa nagligad nga Domingo, ang atong topiko pagkabanhaw man, pero nasiling San Pablo, the problem is not really the resurrection of Christ, but rather the resurrection of people. Yes, ang Ginoo nato na banhaw, pero kitaya nga mga tao. So ginsabat man ini ni San Pablo sa atong ikaduwa nga balasahon. So masunod amo ini. Nagasiling, if he is not resurrected, then Jesus Christ is not God. Umunang una ginambal San Pablo. Ikaduwa, ang tanan nga ginpanudlo sa mga apostoles, pag binutig kung si Jesus wala na banhaw. Muna ikaduwa. Ikatatlo, ang mga tumuloo are being misled kung mismo wala sang pagkabanhaw. Ikaapat, ti ang mga napatay, they are living hopelessly. So wala agad paglaom. Kag pareho sina, ginasipresentar pag ni San Pablo, niya si Jesus, among una nga bunga, ti ang naulihi nga mga bunga man agihapon. So kung ano ang produkto sang sina nga kahoy, ti pares mala na tanan. So si Kristo is the first fruit. It is not different from the rest of the crop. So kita ang masunod. So kung anong naago man ni Kristo, amo man ang aton nga pagabatunon o kung amo man ang aton nga agumon. That we believe in the resurrection. Amo ang aton ikaduwa nga balasahon. Let us now try to reflect our gospel today. Kag nagahambal ini sa mga topiko na hanungod sa pagkabulahan kag pagkailo. Kailo man kamo, kailo man kita. May isa ako kastorya nga nabasahan, ito sa real life story. So isa ka tao nga super kamanggaranon. May ara sa nga fleet of cargo, may ara sa mga super tanks, may ara sa mga hotels, airline, theaters, casino, kag subong man mga real estate properties. Kag mismo may mga balay siya sa damo-damo nga mga lugar, kay bilyonaryo ini nga tao. May balay sa New York, may balay sa Paris, may balay sa Athens, may ara man sa balay sa Montevideo, Buenos Aires, kag sa man Cape de Antibes. So ambot siligon, super manggaranon. Kag may isa sa gatawag naton nga yate, kag ina nga yate dako-dako nga tawag ini nga the floating palace. Kay kabugaton sini 1,700 tons. Gingalanan niya ini nga yate sa ngalan siya nga bata sa nga si Christina, the only girl. Si Christina ngalan. Gani nakippangasawa siya, ang yan na pangasawa, isa ka hires sang shipping company, 17 years old, pero edad niya 46 anyos na. Pero galing na naging Rocky ang ila pag-updanay. So hindi sa malipayon. So nag-divorce sila. Ikaduwa naman naging pangasawa, ang mo si Jacqueline Boover Kennedy. Nagdira manggihapon, Rocky manggihapon na yung pag-asawahay. Ikatatlo naman nga tabo sa iya, ang iya pinalangga nga nakababay nga si Christina, na mana sang tao nga nainita niya. So wala sa mahimo, katungod kay gugbaan ang duwa, so ginsikway siya. Ginsunod sa iya bata ang iya gusto mismo magpamana sa lalaki nga di type sang iya nga tatay. Ikatatlong natabo sa iya, masiling kita nga napatay ang iya nga bata nga lalaki sa plane crash. So kadamo-damo sa nagakalatabo nga mga malain sa iya, and eventually napatay siya nga nagaanto sang
myasthenia gravis. Masin ka unique nga balatian kag wala sa makapaayo sini. Kay para sa iya, wala na bili kabuhi, so he just simply accepted his own death. Iya ngalan, yung natawag naton si Alexander or Aristotle Onassis, 1906 to 1975. Para sa iya, timsi kita nga tuod ara siyang tanan. Masin nga dumabakal yang dungbugos nga kalibutan, so to say. Kitungod taman sa kamanggaranon. Pero mismo ang aton nga spiritual need, ang aton nga emotional need, hindi na mabakal. Kag siya mismo naka-experience sang tuman nga pagkaimol. Pagkaimol spiritually, kag pagkaimol emotionally. May nasiling nga wala na sang pinakamasulubon nga tao kung siya mismo sirado, wala ka nakapalangga, o wala nakaagi palangga, empty, lonely, kag subong man, sentro lamang kabuhi niya sa iya kaugalingon. So amoy ng pinakapigado nga tao sa bugos sa kalibutan. Poverty is not really material, but rather, ang pinakabugat nga pagkapigado, amo ang spirituhanon kag emosyonal nga pagkapigado. According to the survey, mga autod, ang panahon naton subong, mga siling kita nga we are being modernized. So mga high-tech na ang aton nga ginagamit, halos tanan-tanan. So immediate nga mga galamiton nga masiling kita nga nami mismo ang iyang effect sa ato nga pangabuhi. Pero mismo makasiling kita ang mga first world countries, halimbawa abi, ang Japan kag ang US, according to the survey, may highest number of suicide. So nagapangin matay. So gamay nga problema, gapangin matay. Ikadua is sa mga taga-US man mismo, a dominant number of their young people ara sa psychiatric treatment sa hospital. So makasiling kita ara man ang tanan sa ila, pero nga dako gid ang kakulangan nila spiritually and emotionally. Kag ginasiling man sa Hong Kong based nga survey, kita nga mga Pinoy one of the happiest people in the world. But look at us, tipigado kita materially poor, pero makasiling kita spiritually and emotionally manggaranon kita. So makasiling kita, we are being blessed by God. So makikita sa mga utot, ang pangangoto naton na itong kagalingon na sa sining pagpamalandong naton sa Ebanghelyo ni San Lucas. Kailo man kita o konbulahan man kita. So mga implikasyon sini mga utod simple lamang. First, we are being blessed or ang Diyos magabindisyon sa aton kung kita nag-aako that we need Him. We need our God. That's the first implication. Secondly, ang mga butang nga ini dapat hindi makapatalang sa aton nga direksyon pakagto sa aton nga amay. So ini nga mga butang dapat gamito naton pakagto sa iya, hindi magpatalang sa aton twisted o kung mga curve ang aton nga dalanon, but rather directly going to God. Nga ini nga mga material nga butang aton nga mga ginagamit only tools and stuff so that we can go back to our Heavenly Father. Ikatatlo, implikasyon mga utod, nga dapat kakasun man naton nga tawag naton nga inordinate attachment. Kung kita nag-attach sa mga madamo nga bagay, we forget nga ang atong nga direksyon wala nagapakagto sa Dios. Damo na kita hawid. Our main purpose in the world is to go back to God. Kita mahigugma sa Dios, kag magabalik man sa Dios. Galing kita may mga damo kita inordinate attachment. Butang naton sa isa ka imagery kung kamo nagakapot sang balas, the more mo na siya nga kuumon, the more na siya gakadagdag. Pero kung buksan na nimo nga palad kara na tungtong ang balas, wala gakadagdag. So biskan na ina ang analogy nagapahayag nga mga inordinate attachment naton nagapatalang sa aton and we are not gaining something to God. And last implication is that yes, we are being blessed by God. Makasilingit kami sa kasaying, what you are is God's gift to you, but what you become is your gift to God. So kita, mangin balaan, mangin masingita nga we are being blessed by God, kung siya mismo nagapangikot sa tong kabuhi. Our response to God is our own gift to God. Kung kabay pa mga utos sa pamalandong naton, sa ikaanong nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, pamangato natong kaugalingon, kailo man kita, o konbulahan man kita. So we should choose which is best for us. Pagabindisyonan kita o kung kailo man kita. So ang kailo ginasaysay diri, if we have inordinate attachment,
we don't have God in our lives, we are spiritually and emotionally poor. So let us not allow the circumstance to govern us, kag kita mismo madagpa, kag madula sa atong papanglakaton, pakagto sa aton may gugmaon nga amay. God wanted us to be happy perfectly. So let us embrace that kind of blessedness offered to us by God. We are being blessed because we have Yahweh, because we have God. Kabay pa nga bindusyonan kita sa Diyos. Salamat, sister. Kasalamat man sa inyo mga utod ka Kristo. Sa pagsaulong naton sinisang tuig sa mga pari, ti pangayo kami nga kami man ihupon ninyo sa inyong pagpangamuyo as we pray also for all of you. Kabay pa mga utod, bindusyonan kita sa mahigugmaon naton nga Dios. Salamat gid Father Jerivel sa imo pagpaathag sang mensahe sa karon nga Domingo sang mga balasahon ilabi na gid ang ebanghelyo. May God bless you sa imo mapinadayunon nga pag-upod diri sa aton programa sa kada Domingo. Sa imo pagpaambit sang imo man panahon bisan ikaw masako kag of course sa imo nga inspiring reflection kag homily. May you have a fruitful Sunday. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo. Samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon. Magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kung paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, o kon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa amay kag sa anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Mga utod, padayon kita sa proseso sang pagpanglakaton sa Synod on Synodality. Bugos kita nga mag-ugyon sa aton pagpanglakaton bilang isa ka simbahan. Kabay nga sa aton pagpanglakaton sa sininga sinodo, aton madiskubre pagid sang madalom ang dona nga regalo sang Dios nga Amay sa aton bilang iya mga anak. Tugutan naton ang Espiritu Santo nga maghulma sang imahe ni Kristo sa aton mga kabuhi. Pasalamatan, lima kagatus nga tinuig sang grasya, bugay sang misyon, amon bahandi, amon bugos na kaugalingan, matangkan namon na matamo, gilatugyan tanan sa imo, o Ginoo. Magapulakaton kami sa mga kapungsuran, magapaambit sang imo pulong mag-aalagan. Ang Birhen Maria ang magaiwag sa amon sa pagpadabdab sang kalayo sang misyon. Magkaroon na pasalamatan, lima kagatos nga tinuig sang grasya, bugay sang misyon, amon bahandi, amon bugos nga kaugalingon, matangpad namon nga pagtuo, gilatugyan tanan sa imo, o Ginoo. Ginapaambit sa kalibutan, pagkasapos paghitain kalusang Diyos. Kami makilala sa siningot imaan
grasya. Salamat, salamat, O Ginoo. Karon napasalamatan, lima kagatus sa ino isang grasya. Kahit sa misyon, amon bahani. Amon bugos nga kaugalingon, matampat namon nga pagtuo, ginatugyan tanan sa imo, O Ginoo. Ginatugyan tanan sa imo, O Ginoo. A good part of the world today suffers from a shortage of bread, but there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ himself, I am the bread of life, he declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age, the good news of salvation. Come and join the daughters of St. Paul. Without Christ, life has no meaning. Without God, life is miserable. There is nothing more valuable to be given to this poor, proud world than Jesus Christ, the way, the truth, and the life. Come, join the daughters of St. Paul in a life committed to following Christ, the Master, serving the Church through the media of social communications. For more information, please contact Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cellphone number 0943-5410-771. Migs, sinong botohon nyo? Siyempre, ang manggaranon para maasik-asikan magkita sa tion sa eleksyon. Ay, luyag kuya, ang cute. Tisoy, para kumisosyalan sa ibang nga lugar, hindi makahuluya kung represent siya sa aton banwa. Kinahanglan gidyang maisog para bla ang tanan kurogaw. Ikaw, sino ang kandidato mo? Ang tampad kaghanda magserbisyo sa banwa. Hindi ang kaugalingon ng ambisyon ang ginauna. Bangod, amo inang matuod-tuod nga public servant. Ang kaayuhan sang banwa, hindi pag-alang-alangan. Kandidato nga masaligan, pilion naton tanan. Isa ka pahanumdum halin sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang sini nga istasyon. Salamat sa tanan nga nagbuylog sa pagpamalandong sang pulong sang Dios paagi sa aton programa sa karon nga Domingo. Salamat sa inyong mapinadayunon nga suporta kag pagpakigbahin paagi sa inyong pagpamati. Tubtob sa madason nga Domingo, February 20, 2022. Hindi naton pagkalimtan ang pagsimba karon nga Domingo upod ang aton bugos nga pamilya, aktual man o kon online. Kabay nga ang mahal nga makaako, magbindisyon sa aton karon kag sa gihapon. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets,
6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-54-10771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo, nga amo ang dalan, kamatuuran, kagkabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa ikaw, nag-ili ginagamit mo mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigo pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang pinakahigo nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang sponge Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang mga tips sagud malikawan